Additional Christmas bonus sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal iga-anunsyo na sa Lunes. Mga housing loan borrowers ang pag-ibig ginapanawagan nga magbayad sa arrears. Sa Balita National, LTFRB nagpagawa sang guidelines angot sa passenger capacity. Pila ka mga probisyon sa Anti-Terrorism Act gindeklara sa Korte Suprema nga unconstitutional. Sa Balita International, COVID-19 vaccines ang Pfizer ginatagan sang expanded authorization sang US FDA. Sa sports, UK kag Canada magapatuman man sang diplomatic boycott sa 2022 Beijing Winter Olympics. Balita Entertainment, Angel Oxy na nagtag sang pamaskwa sa iyang mga fans. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang mga positibo kag negatibong epekto sa bata ang nagapati kay Santa Claus. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog kabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Disyembre 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos akon sa balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline gyapon na nag-apekto sa namina na sidlangan sang Mindanao, samtang ang northeast monsoon o kon habagat nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo naman ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan bangod sang northeast monsoon. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan namina na sidlangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:51 kay na magatunod naman las 5:23 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius, tubtub sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio. Yes, good morning naliwat mga ka-aksyon. Welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Doors. Yes, good morning, Liwat, Action Boy. Kag sa nagapamati via Facebook Live and YouTube, mayong aga. Ay, aga kag sa aton nga share kita mga ka-aksyon sa aton nga FB Live, okay? Aha, okay na. Sige, ikaw na be kay do katulong ako napipingig. Ha? Di ka katulong ako napipingig. Apipingig dya. Ay, kalay. Good morning kay Miss Sol Lama Barnacha sa Warika, dara sa Maya, Thailand. Kag holiday di sa amon subong kay Constitution Day. Ah, gabi na, Merry no? Christmas. Ay, ara isla Constitution Yeah, Day. ragi Ano, sila, gina-celebrate no? nila yung Constitution niya pag ubra, no? Atong Oo. diya, hindi ta maka-celebrate sa Constitution Day kay nga, Sige, amyandahan. bulos-bulos, dugay-dugay kita giilis. True. Sige may lang dati wala sila trabaho subong kay holiday. Holiday, dito oo. So, happy holiday sa Thailand. Thailand. Kay Miss Jocelyn Song Comedia, good morning man. Good morning, Yada. Yes. Ano, Kay ang Pasko ni Yada ko, ipagkaabot ma. Oh. Sige lang bala kay ginapabulad pa to, ita ulan-ulan Yan subong. ang ulan-ulan. No? So alang-alang pang imong nga lemeo. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Kay walang iwanan, ay, bongga sang walang Amo naman ang iyan, iwanan. ha? Good morning, maabyan ko sa kanginan. Si ano ni Guro ay, RR, si Kumari RR. Nakaupod sa paglupad sa kanginan. Ini ang inyo abyan, news account. News account mo na siya ang walang iwanan. Ay kala, kabudlay na hack gid account. Hack yung New account na, new account. Oh, new account na guro, no? Oo. Na-hack gid ang account. Na-hack gid ang iya Oh, grabe, guro nga, pirti ka guro ka kontrobersyal ya, RR nga daw gina. May mga hackers ka May mga hackers kaya. Billy Oligo, good morning man. Kay Rochelle Evangelista, uy, good morning dra sa imo. Russell Gomez, good morning. Si Jesseline Andrada Tiangson, good morning, watching from Mansilingan. Greet ko lang happy 10th birthday si Vencel Paragados. Happy birthday, Vincel. Happy birthday. Enjoy your day. Si Kadlaw gid si Hada mo ay. Oh. Kay, Kadlaw na siya kay daw
Nga paano prepararya na blaw. Ti daw nalipay siguro bala nga way ko malipat sang Pasko sa akon. Na. Si Tia Kimiriman, good morning man si Matia, ang batang walang tulog. Amo na subong iya nga action boy. Ang iya nga ano tawag sila gani? Ano tawag sila gani man nalipat. Ano rin mo enjoy sa ano? Tia Kimiriman, ang batang walang tulog. Amo na subong iya nga tagline. Amo na, Amo na, tagla na ang term na. Ate, sige, amo na siya imo nga Tia, bago na gina-award ko na sa imo. Ang batang walang tulog. Walang tulog, pero hindi puyat. Ay, Ay, bongga. Kaya talent, vampira, galing Tia. Kaya, sa nag-hack sa account ko ni Mads RR, enjoy lang pang hungkat. Hungkat. Hungkat ali. Mahungkat taali mo na. Hungkat tali. Bing Bing, good morning sa imo. Kag sa yabana nga nagapamati subong si Larry Villanueva. Good morning. Good morning. Kay Najib Gonzalez, good morning man. Christine Menyes Villalobos, good morning. Mads RR, ang Christmas na mo ni Action Boy, ihapit man di ay. Oo. Hindi na blabag, hindi na mag-uya bla. Hindi na mag-uya na. No, na niya nga. Kung taga-Pasko, hindi ka na mag-uya pa because we accept anything and everything. Yes, anything and everything. Bisan ginkali mo dira ang mga kamuti. Bawa mo gina namin. Bisaya nga manok, no? Pwede gina. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, natala na nga i-anunsyo ni Governor Bong Lacson sa Disyembre 13 sang gabi ang kantidad sa pagabatunon nga additional Christmas bonus sa mga provincial government officials and employees. Suno kay Lacson, iahimuon ang pag-anunsyo kadungan sa lights on ceremony sa Capitol Building kag Lagun, kag dungan man sa iya ika-62 anyos nga kadlawan. Gin pa siguro sa ang gobernador nga hindi magdubo sa 40,000 pesos ang ihatag nga bonus. Gin-imbitar man ni Lacson ang mga empleyado ka opisyal sa Kapitolyo nga saksihan ang lights on ceremony karon nga holiday season. Lights on, signifying the start of our Christmas season here at least sa Capitol. We will be inviting all our government employees to join us, and of course media, in the spirit of the holidays. So, after that, in my message, I will be also announcing the blessing that Capitol employees will be. Nagapanawagan si Wilmer Betita Lerazan, Pag-ibig Department Head 3 sa Pag-ibig Bacolod Branch sa mga housing loan borrowers nga magbayad sa ilang mga arrears agad hindi mamultahan. Suno kay Lerazan, paagi sa Special Housing Loan Restructuring Part 2, ang mga arrears nga wala nabayadan sa Pag-ibig Fund mahimo na ma-applyan nga wala sang penalidad kag ini magalawig tubtob Disyembre 31, 2021. Gin pa siguro man ni Lerazan nga wala ini sang processing fee kag wala man sang down payment. Sa baylo ang himuon gid lamang sa mga housing loan borrowers ang mga mag-login sa Pag-ibig website o kung magpadulong lamang sila opisina tugtog maaprobahan ang ila loan restructuring. Nakadihon na sang schedule ang Public Order and Safety Office o POSO, City Legal Office kag Task Force Disiplina sa pagpatuman sang minimum health protocol sa NGC ground nga masamig ginadugok sang tao ilabi na sa tion sang kagabihon. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Julingo, mga personnel sang CLO ang natalana nga magabulig sa POSO team sa adlaw nga Lunes, Miyerkules kag Biyernes, samtang sila naman ang magabulig sa adlaw nga Martes kag Huwebes. Duha pa ni Julingo, base sa ginimo nga schedule, mga personnel na lamang sa POSO ang ituginan nga mangin in charge sa lugar sa adlaw nga Domingo. Iningat ikang suno pa sa opisyal ang isa ka pamagi sang lokal nga panguluhan sa Bacolod para mapasiguro ang seguridad sa publiko batok sa paraan nga pamahog sang COVID-19.
Ginkompirma ni Congressman Greg Gasataya nga nakabaton siya sa komunikasyon gikan sa pamunuan sa Department of Health sa Region 6 angod sa update sa natala na tukuron nga Bacolod General Hospital sa syudad masunod nga tuig. Suno kay Gasataya natapos na ang pagpakigsapol sa nga DOH sa lokal nga panguluhan sa Bacolod angod sa lote nga natala na patukuran sa among nga proyekto. Dugang pa ni Gasataya, posible nga matalakay na sa sesyon sa konseho ang proseso angot sa donasyon sa lote nga ginapanagiyahan sa pamilya Consoli sa Barangay Vista, Alegre. Samtang ginkalipay naman ni Congressman Greg Gasataya ang padayong nga suporta sa 34 tanan ka mapunong barangay sa siyudad sa Bacolod angot sa iya liwat nga pagpapili bilang kongresista sa palabuton nga eleksyon. Suno kay Gasataya, magluwas sa 34 nga nauna, mayara man sang dugang pa nga mapunong barangay nga wala maka-attend sa imbitasyon apang nagpalambot man sa ilang nga commitment. Duwa pa ni Gasataya, mayuriyas ni nga makapitan ang kalyado sang Grupo Progreso apang mayara man nga mga supporters nga nagikan sa Grupo Asenso. Suno pa sa kongresista, magluwas sa iya na pundar nga relasyon sa among nga mga opisyales sang barangay, dako man nga kontribusyon sa ila ginhimo nga desisyon ang mga proyekto ka programa nga nahatag sang iya sini nga talatapan. Most of them supporters sa GP, and then ang iban to halidman sa Asenso, no? So it was a mix of support from barangay captains coming from the two local political groups na sa Bacolod. Si Congressman Greg Gasataya. Naka-records ang 27 ka kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 145,783. Sa bagong nga kaso ang Negros Occidental kag Iloilo Province pareho nga may siyam ka mabagong nga kaso. Bacolod City, 6, Iloilo City, 2 kag Antique, 1. Nadugangan sa 117 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 138,597. Samtang 26 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,506. Ang Western Visayas ang may 2,629 ka-aktibo nga kaso sang virus. LTFRB nagpagawa sang guidelines angot sa passenger capacity. Samtang pila ka provisyon sang Anti-Terrorism Act, gindeklarar sang Korte Suprema nga unconstitutional. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Di mo igna nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Sakay Jomari Formentira. Good morning, man. Happy birthday ko no kay Jenny Perez sa Bidalbagan. Happy birthday! Happy birthday, Jenny! Karon December 10. Yes. By the way, December 10, may isa pa sa ka-celebration, okasyon mo daw, International Human Rights Day. Oo, so Di go ba ahead, la? Aksyon Na, Boy. oo, Yes, nakita ko international- na kaina sa DZRH. International Human Rights Day sa buong mga ka-aksyon. Ang Okay? World AIDS Day yes, in December 1 to ya. Oo, December 1 to yan. Neil Ramirez, bukas ko ng radyo ya, at the same time live watching sa Facebook. So gina-shout out siya lang sa Sitio Tuod, Barangay Isyo, Kawayan. Neil Ramirez, good morning dira sa inyo. Good morning. Sa din ko na station sa likod mo, Mads. Ang amon nga brother station na Mother RR, Station, ang DZRH. DZRH. Ini sa likod ko ya, ako ni estasyon. Iyan na iya, Boy Duran Station na yan. Grabe nga award, Aksyon Dorel. Baka si Atia Kim Eriman. Na ganito, ang Patulog babaeng mo na officially sa 17, kaantay kay Sash. Sasa, Sashimi. Sleepless in Murcia. Sleepless in Murcia. Okay, may pelikula na nga Sleepless in Seattle. So yeah, Yes, Sleepless in Murcia. Pwede. O, hindi yan, butang mo Sleeping Beauty eh. Pwede man, sleeping. Galing kayo na walang tulog eh. Gani. Sleepless ka dapat ya. Sleepless gid ya. Paano nag-sleeping beauty? Kung siya gagatulog. Gani ka tulog. Homa Lumena, may agaman Miss Jinky de Alagdon, kag kay Alex Fuentes. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dra. Liwat? Kurt Nathaniel de la Torre sa Central Maaw. Hacienda Pangulayan, good morning dra. Eden sa Panta Kasuyon, ginagreet naman happy birthday sa iya abyan. Si Romnick Martinez. Okay. Romnick, happy birthday. Si Romnick, ano ganito yung artista sa una? Si Romnick, ano to ya? Romnick. Romnick Padilla. Hindi, ito Padilla. Hindi Romnick, lipat ko. Basta. Eric Fernandez, may agaman. Joey Rebatado. Good morning. Kagkay Georgia Gargasiran, dira sa may barangay Singkang Airport. Kapita after pabalhas. Ako ya kape ko ya para balason. Siya ya kape siya after pabalhas. Pwede no. Si Romnick Sarmenta gali to ya. Ay, Sarmenta. Lain ang kasunod sa pinsa ko. Sino ka Romnick ni mo ya? Ang ex mo na ya. Yung kasunod sa pinsan mo, ang ex mo ya. Hindi ang ano bala, Padilla man bala. Nga may nick man. May Nick man. Si Nicolas. Nicolas man. Pinalagpataw. Si Ruben. Away man Nick ya. Si Rostom. Ate. Hindi alay na. Sino nga May ngalan? Romnick yun man, Padilla. Wala ko kabati. Si Romnick Sarmenta gali. Nga bana ni Bautista bla, Harlin Bautista bla mo. Kaya mo ni sila sa una mga kwan mga sa mga kwan ba sa una sa mga youth mga huben bla sa una mo ni sila mga idol Romnick Sarmenta, sila ni sino pa ganin ng Gopings bla. Gopings bla sila ni sinong bana ni Aiko, Jo Maria Iliana. Muna sila sa una, mga Boy Duran. Dito ko nang kariaka. Pwede kilala ko ginaya si Boy Duran. Ay Ang Gopings na kada Mark Fernandez. Pwede na. Jamel de Florendo. Good morning man dira sa imo. Oy, by the way, ang aton nga sa pamasko dugay Aksyon Doors ha na kuno nga ano. Ato na guro na prepare na to. So alert dira sa aton nga patawgan.
Parang basi kung kamo matawgan, then may 500 pesos kamo halin sa Aksyon Radio Bacolod sa aton nga Yes. sa pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Kag boss liwat, gina-imbitar kamo namon sa aton nga online games sa Aksyon Radio Bacolod, no? Alas 10 sang aga sa inyo nga Facebook lang, no? With Aksyon Dale Salazar and Aksyon Christian James Benares. Ano yun si... Balantayan, kina-boss. Ano yun yung... Kilala ko siya kilang yatsura, lang i-Japra yung ngalan. Si Romnick Sarmenta. Para siya subong sa mga sa mga mga teleserye. Ara pa na siya. Sa probinsyano, ara sa wala. Ambot ako, nakugulan to. Bisyan. Amo na sa Siguro una. siguro Mga kuwan na sila sa una, mga idol na sa mga teens. Sila ni Gabi Concepcion sa una. Hindi ako Gabi Concepcion. Una pag inaya. Una pag si Gabi. Una na iya Gabi Concepcion. Sila ni Romnick Sarmenta na do sila na yan ni kuan na dungan-dungan mo sila ni nang kuan ambal ko blag guapings. Jo Mariliana. Si Jo Mariliana kilala ko na yan. Sila ni Si Jo Marie Vargas kinikilala ko. Naya. Perti. Si Jo Marie Vargas ya kuan na yan ng ano na saya idol. Idol ng masa na saya. Idol ng masa siya. Muna sila yung mga... Ang member mga Election Boy sila ni Sanggwaping sila ni Eric Fructuoso. Eric Fructuoso. Si Jao Mapa. Tatlo lang na yung gwaping siya. Si Mark Anthony Fernandez. Kag si Jo Marie Iliana. Tinga apat yun. Ako. Ikaw ni kalik si Jao Mapa. Stand by na sa mga dugang nga balita. Please, Casey Montero, rest back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Please, Casey Montero, rest back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Please, Casey Montero, rest back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Hi! This is Waki Kiray. Bakunado na ako. Ikaw, ya? San o ka pa magpabakuna na para bansik ka? Geneng. Hi! This is Waki Kiray. Bakunado na ako. Ikaw, ya? San o ka pa magpabakuna na para bansik ka? Geneng. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Sa mga balita nasyonal, nagtala na sang bagong guidelines ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa passenger capacity sa mga pampubliko nga salakyan umpisa kahapon nga adlaw Disyembre 9, tubtubin ni sa Enero 4.
Sa Memorandum Circular number 2021-076 ng LTFRB, panugutan ang 70% nga passenger capacity sa National Capital Region kag parehas man nga kapasidad sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2. Pareho nga passenger capacity ang panugutan sa mga narakip sa Metro Manila Urban Transportation Integrity Study Update and Capacity Enhancement Project nga ginalakipan sa Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal. Sa ibang nga riyon, panugutan ang 50% passenger capacity para sa mapampubliko nga salakyan kag panugutan lang nga himuon 70% capacity kung 30% na sila sa ila vaccination rate sini nga bulan sang Disyembre. Sa mga lugar nga nagapatuman na sang 70% passenger capacity apang wala pa nakumpirmar ang 30% vaccination rate, ang ila Regional Franchising and Regulatory Board ang dapat magsumiter sang memorandum sa board kang may kaupod nga certification sang vaccination rate gikan sa Regional IATF o kung Department of Health Regional Office. Gindeklara sa Korte Suprema nga unconstitutional ang pila ka probisyon sa Republic Act 11479 o Anti-Terrorism Act. Kalakip sa ginbotohan namang Section 4 kag Section 25 Paragraph 2 sang layi. Samtang ginakonsidera naman nga constitutional ang manabili nga probisyon. Gininganyo sa Korte Suprema ang publiko kag mga partido nga hulaton ang publication kag basahon sang maayong desisyon kag separadong opinyon para sa pagpaathag sang mga boto. Malipayo naman nga ginbaton sang kandidato sa pagkapresidente nga si Senador Panfilo Ping Lacson ang desisyon sang Korte Suprema sa Republic Act 11479 o kunang Anti-Terror Act. Gindeklara sang Supreme Court sining Huwebes nga constitutional ang kasuguan magluwas lamang sa duha ka porsyon sini. Isa ka porsyon sang Section 4 kag ikaduha ang parte sang Section 25. Suno kay Lacson nga bilang principal sponsor, malipayon siya sa nanging desisyon sang Korte Suprema. Iniagid pahayag sa simanal nga Meet the Press Forum, kaupo niya Vice Presidential running mate na si Senate President Tito Soto. Para kay Lacson, mas maayo pa kay ang gusto sa mga petitioners i-deklarar bilang unconstitutional ang bilog nga Section 4 kag Section 29 apang ang kabuhi isang Anti-Terrorism Act yara sa duha ka provision sini. Ginpahayag pa sa standard bearer sang Partido Reforma, malipayon niya kampo sa nangin resulta. Pamatyag nga panilakson nga sa pagpasar sini, madula na kita sa listahan sang Global Terrorism Index. Nagdaog ang katawhayan batok sa terorismo. Ini ang maathag suno kay Lacson. Samtang nagpaandaw naman si Senator Soto sa mga terorista. Nagpahayag pa si Soto sa pagpasalamat sa Korte Suprema kag nagpaandam sa mag-andam o kung magpaandam batok sa mga terorista. Nagpangako ang Lacson Soto tandem nga hatagan sa prioridad ang katawhayan. Kag kung sila magdaog sa 2022, plano nila nga dulaon ang terorismo sa paagi sa pagsiguro sang pangabuhian kag kauswagan sa mga malayo nga barangay, ilabi na sa mga lugar nga kontrolado sang terorista. Ini ang mangin kabahin sa ilang brave campaign o kunang budget reform advocacy for village empowerment. Gina-target sa gobyerno nga mabakunahan ng first kag second doses ng COVID-19 vaccine ang 77 milyones ka Pinoy sa unang quarter sa 2022. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ginatunan sa karon sa gobyerno nga makumpleto ang doses ng 54 milyones ka individual antes matapos ang tuig. Sa nabaluan, 39.7 milyones ka mga Pinoy na ang fully vaccinated kontra COVID-19 kag 56.65 milyones naman ang nakabaton sang first dose. Samtang dapat nga nagapangigangot ng gobyerno sa vaccine manufacturers sa tunga sang paandam sang Omicron COVID variant. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang pahayag sang Pfizer nga ginatun-an na ang enhancement sa ila bakuna kontra COVID-19. Ginduso pa ni Cayetano kay nga kinahanglan nagaistorya na ang gobyerno sa manufacturers para masiguro ang supply kung mayara gid man sang enhanced vaccine. Fully vaccinated po ngayon, naririnig ko po sa mga foreign channels is 3 doses na, di ba? Yung ibig sabihin pati yung Booster. pati yung booster. Having said that, nagsabi na yung Pfizer at saka yung ibang brands na tinitignan na nila paano nila i-enhance yung kanilang bakuna. So dapat nakikipag-usap na yung ating gobyerno. Baka naman mamaya pag meron ng enhanced na bakuna, huli na naman tayo, ibenta naman sa atin yung mga luma, di ba? So nangyari na sa atin yan nung sa Bayanihan 2 na hindi hiningi sa amin lahat ng kailangan para mabili ka agad, hindi nag-down payment, samantalang lahat ng ibang bansa ay gumawa ng paraan, kaya nahuli tayo.
Samtang ginpahayag man ni Cayetano nga importante pagyapon ang paghatag sang ayuda para mas makabangon ang mga MSME nga napektuhan sa dako sang pandemya. Sa issue sang 10K ayuda, nagapilar ang senatorial aspirant sa publiko nga mag-isa sa pagduso sini ilabi pa nga binilyon ka pesos ang masami gina-realign sa gina-propose nga national budget sa tion nga ini ang ginapaidalom sa Bicameral Conference Committee. Ginengganyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang gobyerno kag pribado nga sektor nga magbuligay kag doblikon ang pagtrabaho para sa ikaduhang round sa mass vaccination drive. Target sa Pilipinas nga mabakunahan ang 7 milyones ka Pinoy sa second phase ng Bayanihan Bakunahan Program halin Disyembre 15 tubtub 17. Suno kay Acting Presidential Spokesman kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, kinahanglan nga parehos kooperasyon sa unang phase ng mass vaccination ng himuon sa publiko, agud liwat malabot ang target nga populasyon nga mabakunahan. Sa kalapusan nga bahin sa aton mga balita nasyonal, kabahin na sa trabaho ni Vice President Leni Robredo nga maghatag sang palangabuyan sa mga Pilipino. Isa sa mga pamagis ni amo ang escaparate.com. Isa ini ka website nga nagabulig sa mga self-employed nga ibaligya ang ilang mga produkto o serbisyo. Ang escaparate.com ang yara sa idalom sang bayan ni hanap buhay sang Office of the Vice President. Sa escaparate.com, iginaklik lamang ang kategorya sang ginapangita ka ang lokasyon kang makita na nagkalain-lain nga mga produkto halin sa pagkaon, mga gamit sa balay, mga blusa o kundlosa himo sa natural fabric o kung sa mix lang nga pinya kag abaka sa kalibo kag ang mga ginweave nga mga bayo gamit man ang dahon sang pinya sa banga aklan. Sa iya pagbisita sa Concepcion Tarlac sang Miyerkules, ginpahag ni Robredo nga sa iya paglibot sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas, trabaho kag kulang sa pangabuhian ang ginareklamo sang tanan bangod sang malawig nga pandemya. Suno kay Vice President Leni, importante nga may pagsalig ang pumuluyo sa gobyerno nga makuha lamang kung mayara sang husto kag maayo nga panggobyerno. Saya pagpapili bilang o kung saya pagpadalagan sang Office of the Vice President sa nakaligad nga 5 kag tunga sa tuig, ginpakita ni Vice President Leni ang husto kag maayo nga pang dumala sa kadamuon sang nabuligan sa nakalilain nga bahin sang pungsod bisan gamay lamang ang budget sa opisina. Bagay nga nagapakita lamang sa iya intensyon kag ikasarang nga tumanon ang iyang mapangako kung siya ang mangin presidente na. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod lang. Kay Jessa Sarumines, good morning, watching from Bacolod City. Tamiyaw niya lang, iya pamilya sa may barangay Kudkud. Always gid nga pamati, no? Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Jeffer Bartolome, happy birthday gali sa kay Jay Bartolome kuno sa Hinubaan. O Jay, happy birthday sa imo. Eduardo Labayan Jr. kag Pepper Parsley. Patamyaw sang happy birthday kay Mario Himenea Jr. Ay, Mario Himenea Jr. Happy birthday. Damo birthday sa mo, no? Yes. Damo birthday po daw. Ay, bin siya ka-imbitar sa ato, no? Gani, kayo wala taguro na dala sa listahan. Sa listahan sa mga invitees.
invitees. Ang akon nga ihado gali kaslo na ni sa December 17 no si Henry James Toga. Muna nga tenan mo. Yes, ang iyang kasal. Sige. At last kaslon gid man si Henry James Toga. At last gid. At last. Kumbaga do sa wakas. Sa wakas. Erna Demi, nalipat lang ko sa ngalan sang ihada ko sige lang makiyo kita undom dumag. Makuha ko na tanaw ko tong invitation no. From Barangay 41. Ray Baryoga. Basi ko no haraman sa kuno sa 17 ah. Sino? Si Ray. Kasi araman siya. Ay, pihoon dapat. Kay ginalista na yan. Hindi na nga gulpi lang maabot. Please. Dapat birthday na magapon. Asan na gapon? Birthday gapon? Kapon? Kapon. Ba't Kapon? lipat ko kapon. Okay, sige. Ay, oo. Kahapon. Kay Veronica Santillan Manukan. Ari man ni si Veronica. Ato siya? Oo. Ara na siya. Thank you. Star Mayo. Si Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Araman si Liza Joy. Sige. Si Star Mayo, Ma'am Vanessa niya, boy, himo na da, Snow Angel. Problema ko kay wala pa snow, ko di snow. Maano ka lang koro. Kaya magkakalikos ka rin siya ko, Ma'am Van, kasi may time ka pa, makadalaan niya ko di ba snow. Pwede gid na. Kali pagkabot, di ba si ice water? At least, ng tubig sa... Ikaw ka bala kami mo snow? Sa balas ng tabi mo. Sa balas. Mahimo sa snow? Snow Angel? Ano lang tayo, abala si mo, ang tanga, Ano man? Anong Snow Angel? Ako bala ko sa Snow Angel? Magimo? Ano lang tayo good Good lang, ice. Sa halo-halo, nakita mo lang sa una nga ginawa mo. Di ba ito snow na? Amo na. Pero kabalo ka magimo, Snow Angel, kung paano magimo? Hindi wala kagyo. Muna bla. Hindi, wala mo ko niya kaagit. May da na sila sa snow. Tapos gamo na sila, ang gamo galing. Tapos gay mo na sa the wings. Abi ko ang mo gadya i-assemble. Mo gadya ipukol. Snowman, ayan. Hindi meron. Mas Snow Angel. Okay. Ginahimo, gidya balahaw. Inamo na sa nagigda sila sa snow, tapos yung mga kaya ito snow. Sa balas gani. Sand, Sand Angel. Sand Angel. Okay, Ma'am Van. Pwede na. Si Liza Joy Ilon Amoroso, see you on Friday, next Friday. Raimia Garcia, good morning mandira sa imo, kag kay Teresa Linaha Kayaw. Sa kay Virgie Ligaspi Coloso, o sa ako makupdanan dabla sa KBFF. Ano ang KBFF man? Kuan grunay, KB Friends Forever. KBFF, no? Litanay kita. That I think is on Thursday naman. Medyo sa kuan ko na mo sunod ng akon mo 15, 16, 17, 18. Ay, ikaw na gidya kagawad. Aba, bimo namin lang. Uy, labi na ako may raffle. Amo na. Do ka na. Ikaw magpa-raffle, do ka budla. May isa ko kapod lang nakita lang sa media, ma'am la. Nag-post siya. Nya saan pa ka mo pa Christmas party? Hanggang pa Christmas party na. Kay do lapit na magtunga sang bulan, tuway pa haw. Nawala pa ka mo pa Christmas party na. Kaya ligati mo na sa mga Christmas party, medyo kuan gyapon limitado gyapon, control gyapon True. Para nga ma-observe gyapon nato ng mga health protocol, no? Sige, kag sakay Jean Buaron dira. Good morning, man. Sa mga sa akon nga mga ukopdanan ba sa Parole and Probation Office kita karon kay karon sa mga 9 o'clock distribute kami mga health kits, mga gift giving kami karon sa mga conbladors, sa mga clients namon bala. Nablang mga parolees, mga probationers. Ting mga damo na sila mo sobra 300 na sila di sa bakwan mo. Sobra kami 300. May mga tag mo karon. May gift giving kami karon sa ila kag mga health kits. Di karon na sa dito sa kuano sa Barangay Sumag kami kay dito dabla sa kita sang kilid sa simbahan sa Barangay Sumag. Nang daw may sa dito kay Dampi? Sa Barangay Sumag. Ngani sa dito Dampi kay. Diba kan sa eskwelahan da? Okay. Kita mo da. Adra ko mga tag sa kilid. Karon sa kilid kay dito may ara na daw ng St. John ni Pumuseno bla na daw covered court. Ada kami karon para makaigo sila. Ate Mayo. Ma-observe ang health protocol, no? Morning da kay Kapitan Radney Carmona. Morning ka. Sang Barangay Sumag. Good morning dira sa imo. Kapitan Jojo Malayang. Good morning man sa may Kabog. Kay Kapitan Leia Palma sang Punta Taytay. Pila kadlaw imo na sa mangin kapitan. Ha? Hotdog. Ay kalay.
Ang hamoblaya. Feeling ko sa bago, kuguro ya. Ang imo nga hablaya, hindi nga sila way kakabati, kundi na hindi sila nga daw nakibot ka, kundi way kagidya kabati. Bla. Why kuya kabati? Ang nakibot siya mga, ha? Hindi niya, ha? Ha? Hotdog. Nablag ko ka klase, kalmara kastubangan, yung teacher niya, dyan niya, ha? Do ka... Para ka pa sa pronsit. Doon na ano ko bisubong, okay daw nakibot kami kay Polsi nga buwas ya malakat na siya. Ay, tihok na to siya? Kay Iloilo na siya buwas ya. Kay sa Sunday flight yan na. Ay, tihok na to siya? okay na guro, kay may ano na siya. Very good, very good dito sa gali, makanto sa New Zealand? Ha? Di siya Sa the Netherlands. Yung katambal ko, ha? Hotdog ka. Di lang wala, hindi ko plano mag-istorya, di oh. Hindi plano sa pang-greet mo. Siling ni Lisa Joy Elon Amoroso, niya, sir, malinya ko to karon sa sumag. Basta kuhan ka lang ng parulado. Hindi ba? Basta kagi ka priso kung inugpriso ka bla. Ninya lang to karon. Kaya para din sa mga muna mo parolis, mga parolado kag sa mga probationer under probation. Standby na sa dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:48. Kag sa detalye, Balita International, ginataga na sa US Food and Drug Administration o US FDA sa expanded authorization ng Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine booster sa mga may edad 16 kay 17 anyos. Ini ang bawod sa padayon nga pagtaas ng kaso sa Omicron variant ng COVID-19. Ano sa kambit nga desisyon sa US FDA ang matapos ang isa ka adlaw sa magpagwa ang US FDA sang lab test sa pagka-epektibo sang bakuna batok sa Omicron. Samtang pagatunan pa ang posible nga ratipikahan sa Centers for Disease Control and Prevention ang ginahatag emergency use authorization o EUA sa US FDA. Sa negosyo, ang ikatatlong telco dito telecommunity, malapit nang malambot ang 5 million subscriber, samtang naghilapit na ang pagtakop sa tuig. Sa karon may ari ning 500 ka mga syudad kang kabanuanan nga may masobra sa 3,300 ka mga towers ka natindog na kag naga-operate na. Ang dito nagdangat sang 4 million subscribers sa Nobyembre kag opisyal ini nga sugo sila commercial operations sang Marso sining tuig. Si dito Chief Administrative Officer Adel Tamano nagpahayag sa ligang nga bulan, ang kompanya nag-target nga makalambot sa 5 milyones ka subscribers antes matapos ang 2021. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may 50 pesos kag 28 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 80 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 44 centimos. Kag sa naman yung Balita Entertainment, ginadayaw sa mga fans ang ginhimo nga pagbulig ni Angel Locsin sa iya mga fans. Ini matapos nga nagtag ang actress ang tag 2,000 pesos sa nagkilala nga mga individual. Sa iya nga social media account, nagpost ini isang video nga kaupo ng iya bana nga si Neil Arce samtang nagabutang sa ila Christmas decoration sa ilang balay. Ginpahayag sini nga sa tong bata pa siya bungod sa kapigaduhon wala sila nagaselebra sang Pasko. Sunod pa kay Angel, bungod luyag niya nga mangin malipayon ang pagselebra sang Pasko sa iya mga fans. Nagpalipay ini paagi sa pagpanagtag sang kwarta. Ako fans man ko ay kuya tagtaga no. Ha? Fans man ko ay Hindi kuya kay fans ka pero tito ka ni Angel. So wala ka na nga. Sa kay Neil lang ko mga ayo. Sige. Neil Lizares. Hindi Neil Arce nga labot ni Neil Lizares na yan. Sa balita sa sports, nagsunod man ang United Kingdom kag Canada sa Estados Unidos nga nagpatuman sang diplomatic boycott sa nagahilapit nga 2022 Beijing Winter Olympics. Pareho sang rason sang US ginpahayag ni British Prime Minister Boris Johnson nga hindi siniya kuno wala nila kapabor sa natabo nga human rights abuse sa China. Ginpahayag naman ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga sadto pa man nagakabalakan na sila sa nagakatabo nga pagpang-abuso sa China.
Mandumduman nga pagkatapos ang US nga nag-anunsyo sa diplomatic boycott, nagsunod man ang Australia. Ginsiguro naman sa among mga leader nga ila suportahan ang mga players nila nga mag-intra sa sini nga torneo. Balita espesyal! Okay, energy ha. Energy. Gyapon, action boy. Good morning. Ari na sa galit dis biya kaya sige. Sino Okay. ang harap sa piyak? Hangaton nga Sige, la. Ay, kalai. Sige, kaga mayara kita ka sa pamasko ha nga ginatry pa naton makontak ang aton si possible winner, no? So tanaw nato na if ang aton nga ginatawgan subong makasabat na kay may ara kay ginatawgan kita nga way kasabat eh. So what we do is gina-isla naton kun way sa kasabat. No, kun way sa kasabat isla naton. Ang iba ni sila sa una plasabat man gani sila hindi kanan ko sa cellphone to. Subong ya, do hindi na magsabat. Basi na hadlok. Kag basi hindi ka bati ang nagatawag. Amo na. Ang kakol ko tugligin ulo ko sa nagatawag ito nagakurinot kag saya. Te sige ate, diri na lang tayo sa ano. Anyway, ano ganito kay na di ang kwan man. Si Lisa Joy ara sa kuno Aksyon nangambal sa nga ara siya. Si kwan lang si Ray Baryoga lang siguraduhon na nato, no? Sige, standby na mga ka-aksyon sa Sat Pamaskwa. Sat Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod #1. Okay, yari na kita sa aton nga Sat Pamaskwa Aksyon Doors. Gusto mo ikaw may istorya? Kada ka mukha mo edad? Sige, hello, good morning. Itong tawag siya niya. Aksyon radyo. Tuna. Hello? Hello, morning. Good morning, sir. Good morning. Sino ganine? Si Maribik Picore, sir. Maribik Picore. Picore. Okay. Aksyon Doors, 30 years old pala si Maribik. Hello. Gintawag pa si tatay, ha? Tatay mo itong tawag si mo? Ano, sir, pod ko balaga, tapos po, nagpawal ko, kamalig, nag-ano ko sa Carabao. Ko, naglawig siya sa Carabao? Tawag niya lang ko. Bana mo to? Oo, sir. Ikaw yan naglawig Carabao? Oo, ginlagan niya lang sa ako ng cellphone. Okay. Kaya naglawig pa sa bilis ng Carabao Aksyon Doors. Pisan, Galisaya. Taga Mansablay na siya. Isabela. Sa Isabela, no? Sige. Kumusta ang chimpo da sa inyo sa Isabela? Okay man, sir. Dalawang man dutay. Yung Carabao, hindi mabasa, ha? Saan Carabao nito? Okay lang ba naman Carabao? Uy, bata. Bata na o Carabao? Carabao na siyang gambal, Marbek. Amo ng Carabao niya? Hindi, bata ko, sir. Bata. Gali, muya kayo Carabao. Lain yung Carabao. Kay matikon niya, nga. Sabi ko Carabao. Asabat. Non. Bata gina. Hindi na mag-ibi kay bakla na karon ni mama sang papay, no? Papay. Mama ka. Sino ngalan sa bata mo, Marvek? Si Mariel. Mariel, hindi na ibi Mariel ha, mama karon adto tinda bakal papay. Ini tulog ana.
Bakal papay si mama mo, so hindi na maghibi da Mariel. Okay? So, congratulations kid sa aton winner, Action Boy. Si Marivic Pecore sang Barangay Mansablay, Isabela, Negros Occidental. Sige, hulaton mo da, Bika, ang imo nga kuana, ang imo nga ang text sang station, kag sang kuana, sang remittance center, ha? Sir, thank you, sir. Sige, salamat man Marivic, kag sa bako, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yes, congratulations, Marivic. Marivic, ano ka na? Pecore. Pecore. Sang Barangay Sang Mansablay, Isabela. Isabela. Thank you, sir. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay, action 2. Sige. Okay, so sige, ngagawan talang kadali nga aton nga balita Ano special. ganito? Asa nagakon kay Santa Claus, no? Ining mga positibo kang negatibong epekto sa bata, sa mga bata nga nagapati kay Santa Claus. Ang mga bata, may ara pa na siya mo, no? May ara magaling negatibong epekto na. Oo. Sige, bebe. So, istoryahan talaga na isubong ang positibo, buwas naman ang negatibo. Ara ka man lang, boss, eh. Kaya ara man ko buwas. Ay, very good. Ara ka na kung Saturday. Ha? Hindi kay may importante naman si Action An naman niya buwas. So, kita naman anay ang mabulos kay Eden buwas. Kasi Eden sa hapon. Doon naga-idog-idog anay. Okay? So, sige. So, ato balita special action boy. Ari ang positibo anay nga epekto sa bata. Nga nagapati kay Santa Claus. Una ko Action Boy, makabulig ini para ma-improve ang ila imagination. Kumbaga, ma-improve ang ila kapasidad nga mag-imagine sa mga bagay nga makapa-enhance ang ila creativity. Ay, okay. Di ba, ano ayan ang ano mo? Amo ginmanig ayan ka dako si Santa Claus? Ano pa yun ko kay Santa Claus ba? Muna yung ina-imagine nila. Sorry, abi ko ano ko dako si Santa Claus. Ano pa Kasi ngayon? syempre damo dala nga gift si Santa Claus mo. Niya, pero kinanglan, mangin kuan ako, I would not be naughty, I should be nice. Niya, paano ko mangin nice man? Ano mo na sila ya? Very kanta ba? So, I better watch out and I better not cry. Ano? I better not pout. I'm telling me why. Santa Claus is coming to town. Kanta ka. Imagine sa bata niya, ano yan ang Panginoon ko gift ni Santa Claus. Yes. Sige. So, amo na siya nagapabulig sa pag-improve sa ilang nga imagination. Ang maging imagination mo ang limit. Ay, yung biskuit mo na. Pasabi ba sang biskuit? Daw unlimited imagination. Daw cellphone, ako na load ba lang nga may unlimited. Unlimited call and text. So, next Action Boy, ma-improvement sini ang counterfactual reasoning or thinking sa mga bata, Action Boy. Okay. In what way? Ang pag-discuss bala sang posible kag imposible nga bagay. So, di ba? So, amo na siya. And then, ang negatibo, bus na lang. Or, Bus na lang ang sige, negatibo? bus na lang negatibo. Kung may harapan negatibo, So, subong positibo. Pero mula na siya, duha? Amo lang na siya. Naubos mo gid, kung gusto mo gid nga duwagan, di pwede gid. May suggest pa kung dada buwas. Sige, bus lang. Good morning, ane kay Edison Gonzalez, Jovi Hintugaw, Bay Cebuano, Panoy Tabuhara. Bay Cebuano ni siya, bay panawag siya, hindi tawag sa Bay Cebuano. Kag Bebing Tabuhara, especially kay Ana Distua, salamat kuno sa pamahaw sa St. Vincent Alihis. Agin pa pamahawan sila ni Ana. Wow. Thank you with Ana, ha? Oo. Kung ako si mo, Ana, suktun mo na sila kaya may budget na sila. Teka lang. Sige, salamat, kid, sa inyo pag-upo diri sa ato, no? Sa ato nag-monitor iya sa Facebook. Salamat, man. Jude Press, good morning sa inyo. Standby na kita sa Action Hotline, Direksyon Art Tay Hupon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!